Handa nga makigsapol ang mga senador sa Pilipinas sa embahada sa China. May kaangtanan sa isyu sa West Philippine Sea. Sunod ini kay Senador Panfilo Ping Lacson. Ini matapos nga ginpahayag ni Chinese Ambassador Jing Quan nga bukas siya nga makigistorya sa mga opisyal sa Pilipinas sa mabuhinan ang tensyon sa tunga sa mga diplomatiko sa China kung diplomat sa China kag mga Philippine officials. Dugang pa ni Lacson niya nga ipangabay kay Senate President Vicente Soto III nga imbitaron ng mga Chinese diplomats para sa isa ka diskusyon. Nakip sa mga pagsugilanan ng mga miyembro sa majority sa Senado, samtang mahimo man magpadala sa ilang tiglawas ang minority. Sunod pa kay Lacson nga dapat manupdon sa dialogo sa Senador Francis Pangilinan, Senadora Risa Ontiveros kag Erwin Tulfo nga mong chairman sa Senate Committee on Foreign Relations. Patag ni Lacson nga mas marami kung magatubangay ang magtimbang bahin sa Senado, sa embahada kung sa isa ka neutral nga lugar, agod profesional kag diplomatiko ang pag-istorya sa nasambit nga isyu.